Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:59 na sa aton sining pagpangalagad. Maayong aga, syudad sa Bacolod, Negros Occidental, kag Malambutan, sining Waragwagan, sining adlaw sang Martes. Yari na kita sa Hulyo 21, 2020. Aksyon Hotline. Sa ngalan sang regular nga anchorman, Aksyon Art tay hupon ini sa Aksyon Brian Morden, talos nga naga pangalagad sa Sinima Tinion. Welcome na sa Aksyon Hotline. Aksyon Radio. Ano ba lang dalag ko nga mga balita, mga aksyon sa aton sila pagpalagad. Anyways, gina-remind naton gyapon mga utod naton na paidalom kita gyapon sa modified General Community Quarantine ang syudad sa Bacolod kag sumuman probinsya sang Negros Occidental, meaning may mga ara gyapon sang restrictions, may ra gihapon sang mga pagsulundan sa idalom sang Interagency Task Force Health Protocol nga dapat naton pagasundon. Take note, wala pa kita nakabalik sa ginatawag nga normal nga sitwasyon. Aksyon Hotline. Kung mag-normal lagid man ang sitwasyon ta, hindi pwede nga hindi kita kalabay sa ginatawag nga new normal, mga kaaksyon. Aksyon Hotline. Basi ang iban dira nalipat na bangod sining medyo masako ang aton sining kaugalingon sa batag adlaw nga tanan. Maghambal kita nga new normal, meaning may ara sa mga changes sa aton sining pagsinalayo kaagay sa pag-usar gihapon sang face mask, mga kaaksyon. Aksyon Hotline. Hindi man pagkalipatan ang masami nga panghinaw sang inyo sini nga mga kamot dira regular para sigurado nga si COVID-19 hindi gid makapanglaton. Aksyon Hotline. Ang magluwas sini mga kaaksyon ang physical and social distancing. Nga kung ara ka sa mga public places, kung nagatrabaho ka, nagatravel ka, nagabiyahe ka, ara ka sa damo tao, nagalinya, observe the physical and social distancing, avoid sa paglaton ni COVID-19. Aksyon Hotline. Amo mala na nga aton sining nga mga reminders, as always mga kaaksyon, bangod nga kinanglan naton nga sulit-suliton ini kay sa gihapon si COVID-19 medyo ara pagihapon palibot lang sa aton sini nga mga tinion, mga kaaksyon. Aksyon Hotline. Sige, ano ba lang mga dalag ko nga balita, mga kaaksyon sa aton sini nga pagpangalagad dito ya sa national si LPA gina-check sa round subong sa aton sini nga pag-asa. May LPA Law Preserve Area nga nasiplatan sila sa Eastern Samar nga sa din na mo ni posible nagadala sa aton sini gulo-galom nga sitwasyon. Aksyon Hotline. Pero nagalaom sila nga sa masunod nga mga inadlaw ini ang matunaw man. Ti may gina nga balita para sa aton kay gadululoble subong ang problema nga ginaatubang ta pagkatapos may bagyo pa abi. Nah, kwan kita nagasalang aton sining espiritu. Aksyon Hotline. Samtang ang area sang Manay, Davao Oriental gintayog sang 4.8 magnitude sang linog sinigid lamang. Pero may lang kay wagid man sang lagko abi nga kalitan nga gindulot ini nasabit iya nga si linog, mga kaaksyon. Aksyon Hotline. And ang kaso, ang pagkapatay sa kay JB sa Sebastian, ining inmate, mga kaaksyon, dira sa New Bilibid Prison, nga napatay sa nagligad nga adlaw, allegedly, ang... Okay, sige. Sinyasan mo lang ko kung balik na tas normal. Isubong abnormal ni. Aksyon Hotline. Okay, sige. Sarambal na naton, mga kaaksyon, nga ang pagkapatay siring kay JB Sebastian, amo ni ang tuhoy ni Senador Tito Soto III
nga dapat imbestigahan, no? Ini siya ang napatay nagligad nga Domingo nga adlaw. Action Hotline. Kag ginatudlo diri makaksyon nga siya napatay sining COVID-19, no? So ang Senado medyo naghatag sang atensyon sa ni sa Okay, daligid lang ha. Brown out ang aton sining nga siniko gyapon. Sige, hulat-hulaton ta, no? Las 8:04. Action Radyo. Okay, sige, balik na ta sa area, no? Si JB Sebastian, mga kaksyon, napatay sa nagligad nga Domingo sa Balatian, komplikasyon, plus nga ginatudlo diri sa mga attending physician nga napatay ini siya sa COVID-19. Action Hotline. Pero ang Senado gusto nga paimbestigahan gid. Sa imbestigahan tani abi, ano gid bingkin kamatyan sini, no? Sining nasambit iya nga inmate mga kaksyon. Now, ang Department of Justice nagmando man nga imbestigahan ang kamatayon ni Sebastian. Action Hotline. Sa order number 179 nga dapat ang National Bureau of Investigation makahatag sang ila sini nga investigation sa sulod sang napulo kadlaw para magwa ang kamaturan kung COVID-19 giblang king kamatyan sini. Action Hotline. Kaduda subong gobyerno ta sa kamatayon ni Sebastian nga amanaw. O ti COVID-19 man ayhan, pero ti para masigurado ipaimbestigahan gid ini. Action Hotline. Si JB Sebastian amo ni siya ang nagtudlo sa kay Senador Lila de Lima nga amo ang protektor kag may dako nga papel sa nagapadayon sadto nga illegal trade sa New Bilibid Prison. And si JB Sebastian nag-file man sang kaso corruption against de Lima, mga kaksyon kag iban pa. Action Hotline. May mga pagduda sila. Anyway, sa iban nga balita mga kaksyon kagabi, nag-meeting na si Presidente Rodrigo Duterte with Director nga si Joyce Bernal. Ini sa palaabuto na nga State of the Nation address ni Duterte sa palaabuton nga Hulyo 27 na, no? Sa dason na ni nga mga inadlaw. Action Hotline. Si Presidente Rodrigo Duterte hindi gusto nga mag-ulo online lang sang sona niya mga kaksyon. Gusto niya nga didto gyapon sa batasan pambansa. Live gihapon siya didto pero limited iya ang mga bisita. For ehemplo, ang mga senador nga magapadulong didto sa 24 ka mga senadores, 8 lang ang magapadulong dito according sa unang report. Action Hotline. Ang mga kongresista nato ng tawon tani kon pila man slak bilog to kay pasla pagwa sa pangalan nila. Kang pila makatambong. Pero ang limitation ipatuman gid bangod sa gihapon sining health protocol mga kaksyon. Action Hotline. Ang otoridad, ang kapulisan, si PNP Chief Archie Gamboa, nagapanawagan subong sa mga nagapatigayon sang rally protesta. Ilabi na gid sining sona nga base magpulo-protesta kamo sa dalanon, kung pwede i-virtual nyo na lang or di gani i-online protest nyo na lang para gihapon sa ginatawag nga health protocol. Action Hotline. Pwede ba na? Pwede gina nga mga hangyo para sa aton siring kaligtasan mga kaksyon. Action Hotline. So far mo na mga bulo balita sa nasyonal, diri sa lokal ang balita sa lokal ang Riverside Medical Center. Nagpagwa na sang pila ka mga information nga stop sila anay sa pagbaton sa mga patient labi na gid sa COVID-19. Kay buta na sila ang ila sining isolation facility. Action Hotline. Daw ka delikado no? Kay ti once nga buta ka na, tibisan sin oland nga pasyente karon napiktahan sini, no? May ara sila sang pahibalo sa publiko. That's why nga ti wise laga baton maybe right now bangod nga ti kahapon nagwa ini or the other day nga amura ang sitwasyon subong sang Riverside Medical Center mga kaksyon. Action Hotline. Pero may nabasahan ko sa Facebook, nag-comment si Dr. Julius Drilon. Siya, don't worry, daw mo na black, ari kami di. Parte, no? Ang Balsang Corazon, Locsin, Montelibano, Memorial Regional Hospital Actionens, siya ari kami di. Ang komentar ni Dr. Julius Drilon. Action Hotline. Hindi ko maayo man na, no? Pero wait na gina-welcome
hindi kay doktor. Why talaga gina-welcome nga nagasalarado mga hospital ta. Kay hindi man niya COVID-19 ang mga balatian subong karabo sang balatian nga dapat atubangon sa aton sini nga mga doktor. Action Hotline. Kaling bangod sini kay COVID-19 nga kaduludla nga sa isang balatian nga nagapanglaton. Kung wala nagapanglaton, duwag dapat kabalakan mo. Action Hotline. Nagapanglaton abi, no? Nagapanglaton abi. Kaya ang panglaton niya pinabalang ka misteryoso gid bla, no? Tumupad ka lang da, maasikan ka lang da sang laway sang positive. Sigurado, base ma-positive ka man. Action Hotline. So ting Riverside, may abiso na sa publiko nga hindi sila anay magbaton sang pasyente labi na gid sa COVID-19 kay buta ng ila sini nga isolation facility action hands. Action Hotline. Kay isa ina sa tuman kadako kag pribadong hospital diri sa syudad sa Bacolod nga nagpangindi na ho. So ini isa ka patimaan sa mga utod naton nga nagapamati subong nga dapat mangin mahinalungon kag vigilante kita, no? Mangin mahinalungon kag vigilante kita bangod nga kon aton sini sumayon kon sagi kita kapadungol ka magdamo ang mangin positive sining COVID-19 diin kamo ipanghalid nga ospital kay may mga ospital na nga nagapangindi subong ho. Action Hotline. Actually may ari isa ka doktor diri nga nagpagwa sang iya sini nga post sa social media. Di ko na lang pagbasahon, gid halos tanan-tanan. Ang pinaka-point niya diri, may ayo siya, people of Bacolod and Negros, let us be vigilant. ECQ, mindset, anay for the next 2 weeks mga kaksyon palihog. Hambalya, ibutang ta sa una-una ta, sa sulod sa 2 ka semana, ang enhanced community quarantine iya nga method sang health protocol sining COVID-19. Action Hotline. Siya nga aman, there is clustering of local transmission happening and if we are not careful with might be the next NCR or Cebu nga mapaidalom kita sa amo sini nga sitwasyon sa mga ECQ nga ini. Action Hotline. Amo na dira lang kuwasta kaysa dira pa lang daan ang pinakauna nga stanza sang iya sining Facebook post mag-action may intindihan ta na mo nga nagaayo siya sa sulod sa 2 ka semana, please lang stop ta anay roaming around. Stop ta anay sa aton sini ginahimo dira nga way man lang hindi man lang importante. Hindi naton pag i-grab ang opportunity nga magpinagusto kita bangod sa mga nakit-an nga kakitabo subo nga mga local transmission diri sa Negros Occidental kag Bacolod base magpareho kita liwat sa NCR kag Cebu nga subong wala gyapon pa nakatibawas ang husto bangod sining COVID-19. Action Hotline. Dapat yari kita sa modified community quarantine or general community quarantine rather. Hindi naton pag ibutang sa kaugalingon ta nga libre na gid kita, no? Hindi kita magpinagusto kay basi madisgrasya. Kaya dira lang ko hasta. Kay actually iyang post sa social media malawig ining explanation. Pero ako mismo ginbasa ko kay nang pinaka-point niya simple gid lang. Stop anay sa paglibot-libot kag kun hindi man mga important thing nga aton sini nga kadtuan mga businesses dira or ano nga mga gatherings nga way man sang hindi gid pwede hindi dapat magkadto pwede malang maistoryahan through chat, text, call, whatever sa aton sini bago nga dimension sang communication subong dira na lang tanay mag-agi amo nang ayo sang isa ka doktor ha isa ka doktor ini hindi nilahog-lahog meaning may ara siya sang ideya sang sitwasyon naton subong diri sa Negros Occidental. Isa ka pulmonologist nga doktor ining nagpost sa iya sini nga Facebook account. Action Hotline. Amo na maka-aksyon ang aton sini balantayan sini nga mga inadlaw, ha? Kabay pa nga nag-gets nyong bot silingon ko dira para lang gid mangin sigurado kita sa aton sini kaugalingon. Now, sa Negros Occidental may mga swab test mga kaksyon nga dugay-dugay gid way pag nag-abot labi na gid sa mga LSIs kag may ara mada mga OFWs. Ang himuon sang probinsya ipa-repeat sila nga i-swab test na lang para mas madasig kay pagwa dayon ang result mga kaksyon. Action Hotline. Tod ba no? Timayo man nga tika nga pero siguraduhon gid naton, no? Siguraduhon naton ini. Diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon RI. Kagabi eksklusibo nga nagpanawag diri sa Action Radio Bacolod ang isa ka concern nga citizen. Hindi siya gusto nga i-mention ang iya sining nga ngalan para sa iya sining ano ni siya action doors man ideya kalaki bay no? Dubai ni.
ang nagpanawag kagabi kay Action An, babae. Isa ka worker nagpanawag diri sa Action Radio Bacolod kagin pa kamaayo niya sini nga hindi lang magpanugid sang iya sini nga ngalan. Action Hotline. Which is naintindihan nato ang iya sini nga sitwasyon now. Ang natabo may ara sa sangginhutik diri sa Action Radio. Pero kagabi wala ginamo na ginpagwa nga information. Kay gusto namon anay tawgan ang concern nga tawo kag pamangkuton kon ano ka matuod ini nga mga allegations. Action Hotline. We are talking here sa ginatawag COVID-19 manggihapon. COVID-19 manggihapon ini concern. Action Hotline. Hambal diri sang tagtawag kagabi. May isa ka health worker na lang Hindi talang pag-ihilawagon di ang pinaka-specific sa trabaho niya. No? Kay kung ihilawag ko na di karon kung ano sa nga department, ano trabaho niya, do mabalaan gi sa dayon, no? Hindi ta gusto kay discriminate di siya, no? Health worker, in short, frontliner. Pagka frontliner niya, hindi lang kay simple nga dira lang sa dalan, ara saya sa balay mismo nga dira ga atubang sining mga ginapang kabalo na kita sa mga parte sa COVID-19. Action Hotline. So no, sa tawag diri sa amon, nga ini siya ang nag-positive sa COVID-19. Kag may result, pero natingala sila kay naga-duty sa gihapon. O di lang gid ma-clear kon before nag-abot ang iya sining result, naga-duty siya o kon after sang result niya naga-duty pa siya gihapon. Action Hotline. No? Pero ti ang punto niya diri, ginswab, if in case ginmano, ginswab ka na, dapat automatically nagpa-isolate ka na sa kagalingon mo while waiting ikaw sang imo sila nga result, di ba mo na? Para hindi na taiyawan papangita sa mga contact tracing. Sometimes nga ton sila nga IATF, dumatingala man tabla nga, labi na gid sa mga sa gobyerno naton, nga antes kaya kita mang contact tracing, hulaton ta pa nga magpositive anay atong ginswab test mo. Dimnod mo na, Action Hotline. kagato na swab test mo, pabayaan mo siya na nga sagi kalibot-libot. Pag positive na, o nagkaran-karan na, kay mangita na sang sinuning na atubang ya. Action Hotline. Amo malang pinaka-point 3 sa nagpanawag sa amon. Now, actually sa City Health ini, no? Sa syudad sa Bacolod. Pakig-angutan naton since last night, si Dr. Hinsuli, no? Sang City Health Office. And why siya namon na reach out kagabi? Siyempre, intindihan naton pahuway naman ang tao, babae pa. And aside from pahuway-huway, galain, giman galing pabaktsag man ni Dr. Hinsuli. Action Hotline. Pero hindi yan nagalain pamatsyag niya, nga na may balatian siya kung ano, kundi gintrangkaso, gid lamang. Inang simple nga trangkaso, bla, no? Simple nga trangkaso. Si Dr. Tan sang City Health Makaksyon, hindi taman makontak kagabi. So, naintindihan na to na ilang sitwasyon base nagpa-relax man bala. No? Kaya siyempre, makapoy man, no? Mga kaksyon. Sini nga aga na contact na gid si Dr. Hinsoli. So, nakaistoryanay kami kaina. Kagin pamangkot naton kung ano ang kamatuod. Ining nasambit yang report, mga kaksyon, Dr. Maria Carmela Hinsoli. No? So, nag-deny ang doktor sang syudad. Doktor ni sa sang syudad, gino'n mismo ha. And according to her, mga kaksyon nga, yung isa ka health worker nga ginapaidalom sa swab test, automatic, gina-isolate na sila or ginapa-rest or ginapapahuway na sila para masigurado kung negative or positive giman sila, hindi na sila yung makapanglaton pa na. Action Hotline. Siya inang nagtawag dira, why inasang kamatuuran. May ara lang giguro sa nagakutso-kutso, pero why tani gina disregard ang nagapanawag di kiti. Hindi man ni guro panawag man guro kon do hindi man siya sigurado. Hadlok siya gani kay basin balaan tingog ya. Action Hotline.
Pero di na ko magpanamo pa istorya. I-replay ko na lang ning tingog kay nag-ayo gid si Dr. Hinsoli sa aton. Siya do alang-alang siya makapa-interview sa mo sini nga mga inuras live. Kay ti galain matiyag niya gasagrat patingog ya, no? Maintindihan natong sitwasyon ti ikaw bla maglain matiyag mo alangan sa baron tagid siya kita diri guys respeto. So kini nag-ayo kita kay ina nga kon pwede ma'am subong na lang or doc kay para at least matapos ang istorya kay hindi ta mahatag hulga sa Bacolod Action Hotline. kay once gumawa ni karon kag hindi ni masabat sang City Health ting kaluluoy de karon ang pumuloyo sa Bacolod din sila makadto like for example pakonsulta timo ya pakonsulta kay mo iya mga kaksyon City Health ang dalaganan mo dira example nakagtan ka sang ido na kwan ikaw na tunok ka sang lansang din ka nagapa-inject sang anti-tetanus kung si City Health ikaw Action Hotline. tikon may inamo na karon nga mga report na kay hindi naton ma-confirm. So kabudlay sa part sang pumuloyo kung paano sila makapreparar sa ila kaugalingon. Action Hotline. Pero araw pamati ko sa inyo, kag kamo na lang determinar kag aton sa nga patrol gani naka-standby mas sinimatino dito sa City Health mga kaksyon. Pamati ko lang sa inyo si Dr. Maria Carmela Hinsoli mga kaksyon. Action Hotline. Sa Action Radio, sa Action Brian, i-check lang ni namon, Dok, may nagpanawag di sa amon, concern lang gid, no? Naghambal siya nga may hinablos ka nga swabber, tapos nag-positive. Tapos ga-duty pa, how true ang hininga report, allegation, Dok? Kabalo ka, kung kabalo ka, naging nga positive ka, like, in my case, hindi ako positive, no? Pero, kabalo ka naging nga may flu ka or something, may sakit ka, may duty ka pagit balahaw. Tino, common sense na lang, do kay responsible na ginayang nga balita. Siyempre, maski sinuguro, gina-quarantine ta, Yes. kita ganigat, pag sa quarantine, di ta mag-quarantine, maski lawas ko, naging quarantine kung hindi man ko positive. Nagpa-checked ko magani mismo man, because I was feeling bad, I was feeling sick already. Yes, Daw Dok. negative man ko gani. So, ining hinablos mo, Wala Dok? common sense lang ginaya. Aha. So, ining hinablos mo, Dok, ya, ikaw mismo may ideya nga positive gin man ni siya matuod. Healthcare worker, palihog ay. Oo. Sa muna siya, oo. Hindi lang ko yung mag-disclose anything. Like ako na lang magunta, like ako quarantine ko. Aha. Eh do kalain, nagit sinabalaw, ang kutso-kutso. Yes, oo. So, sulito lang naton, may... Wala taga pa duty sa mga maski nang sa quarantine sa ibang nga tao gani mo. Yes, correct na. Di hindi malati kung dira sa opisina ko gani maski hindi pa nagapaswab pa lang gani kina-quarantine na. Kag isa pa automatic, ginaya nga kung I-out ka. mo gid siya Yes. I-out mo gid like maski staff ko lang nga ipaswab ko gani. Tagaan mo gid break. Yes, correct na ano. So yung hinablos mo ni Subong Dok, ya ano man may diya ta kon admitted siya or okay naman ni siya, back to normal na. Ang ano sir? Ang hinablos mo nga ginamuno nila Dok. Ang inaplos ko nga. Ining ang swabber bala Dok nga mo ni siya kuno nag duty. Ini allegation Dok ka Wala kay siya gusto. yung duty. Why na sa duty. Since then nga nagpa-swab siya nga naglain matiyag niya. Oo, wala siya yung duty kita atol. Okay. Ano siya kuno swabber? Damo sina nga pang swab? Kapang swab siya. Oo, amo na ang Hindi ko allegation. yung mag-disclose. Kaya nga, magdalahi ko sa iba na tao. Yeah, basta health worker lang siya Dok, health worker Health lang. worker, oo. Mga health worker, ginaprotektaran na mo. Basta may harap, magkami health worker nga nalipungan. Yes, oo. Pero basta sa imong endya Dok ya wala ini sa kamaturan nga balita Dok. Wala, yan ka duty. Yan pa-leave na mo. Gani mga nagamalasakit. Kaya pa-leave na mo. Yan ko gani, nagamalasakit ko, nag-leave man ko. Gani man no. Babatyagan ko gid sa Kasi tingog. manglaton pa ko yung iba nga tao. Aha. Bali Wala amo na bala. amo mala nang kuan. Dahil yung, dahil hindi na lang bala na Action Hotline. Okay, amo nang portion sa interview naton ni Doc Hinsoli. Ka okay man lang kay Doc ya pamangkuton mo. Sa nagaayo siya kon may ginaswab gin man dira or napaidalom abi nga nagahulat sang result mga kaksyon sining nasambit iya nga COVID-19. Ang mga health workers tanan nga mga nagatrabaho, staff niya kung sino man dira nga nagatubang sa mga tawo abi nga mga LSIs, sa mga OFWs or kung sino abi nga ginakuan dira sang specimen abi for COVID-19 abi nga test abi
papahuway gid gilayon. Action Hotline. Amo nang bot sa lingon ni Dr. Hinsuli mga kaksyon. So, ato nagtawag diri, if naga-monitor ka, amo nang explanation ni Doc. So, ang imo to nga tawag kagabi, ginarespeto gito namon. Why gid kami ya kontra dira? At least mayo gani nga nagtawag ka di para makorek ini sa mas temprano pa. Pero, we don't know kung paano, base makatawag ka diliwat, kiti si Doc mismo, kabati naman ka mo to, mapamangkot ko daw, may ara sang portion to nga di siya gusto magsabat sang amos sini. Siya hindi tapos i-disclose ng amos sini. Kay health worker siya. Yan na ni Doc Hinsuli. Yan, naintindihan na itong sitwasyon. Nakalib sa subong action hands. Lain matsyagya. Action Hotline. Pero nagpa-test man siya sa kaluyan, negative siya sining COVID-19. No? Kaya hindi na ito malikon, doktor siya sang syudad mo. Kung anong taris-taris ang ibanda, amo manupudopo dyan, siyang may ara sang responsible of command dyan, iyatanan. No? So, dapat ara man siya. Nagpa-test man ang doktor, ti amo ning ka delikado gid sa trabaho sa mga frontliners natin. Action Hotline. Pero bisa sabat si Dr. Subong, actually si Dr. Grayston nag-text naman sa aton ganina. Pero i-check ko bing patrol, kumusta ang City Health? Ano mga kung may amo sining nga report, may mga wala bala nag-duty na da, so may naka-leave na da bala nga nahadlok bangon sining report nga ini kung dira gi man to na-assign hindi man konkreto gid ang detalye sini. Action Hotline. Kung anong sitwasyon abi dira may nagadugok pa nagyapon bala nga mga tawo dira sa City Health office abi o center or whatever diri syudad sa Bacolod. Kaysa nambal naton tanan nga Bacolod noon nga ari diri may diferensya pamatsyag mo, konsulta ka pagabot unto, natunok ikaw kung isa dira circumcision dira may ara man na da ano tanan-tanan na lang pwede ka kapadulong sa City Health kay nga libre. Action Hotline. Ang baklon mo da bulong, no? Pero ang demonstration kag ang paghimo sang mga doktor dira sang imo sini pag-inject dira ang pag libre na da halos tanan. Sometimes may bulong ka na dakom, sometimes ang bulong mismo libre man gikan sa gobyerno. Action Hotline. Pero check naton sa buong patrol. Concern kita diri kadelikado sini. Patrol Action Eden, good morning. Good morning, Action Bright. No, live kita diri sa Gwa sa City Health Office. Kundiin Action Bright. Samo sa gihapon sa mga nagalinya diri, mga nagabinusong, may mga nagkalain-lain yung mga concern man bala Action Bright, no, na makadto dili sila sa City Health Office. Pero tiyan mo na sa gihapon, amat-amat gihapon ang pagpasulod knowing nga may patuman nga health protocol. May ari man sa gihapon Action Bright, no, sa ating mga kapulisan nga nagapatigayon man ako ari man di Action Action Bright. Eden? Action Bright. Dolo distansya lang da, karo mga 5 kadupa guro Gani Action Bright, ari ako di sa Gwa kahit kita man Action Bright, no, ano man sa precaution dito. Yes. Kaladluka na gid sa sitwasyon kakatabo. Pero pero sa imo pagpanilag da pagpulo pamangkot abi ano man may ara sa mga pagbag-o nga mga pag-duty dira may maara nga wala nag-duty na. Kay Action Bright, ang ginipamangkot di mga personnel diri sa City Health, no, nagabantay di bala sa ila gid wala man Action Bright. Ang ila ginapatuman lang gyapon ang mga protocol nga ginahambal man sa ila Action Bright, no, halin dito sa sulod. Kati amo na sila di ni mismo Action Bright ang especially ari di sa City Health Office sa sulod ang nagakuha bilas ang gaskan bala Action Bright. Nagasuksok sang face mask, face shield, may gloves pagit Action Bright, no. Nga ginasuksok yung mga extra gidya nga precaution ng ila ginapatuman kay sari-sari nga tawo man ang nagasinulod di Action Bright may mga ano pa ganing may mga kabataan, may mga baby but we understand kasi syempre ari di sila para mag avail man sa service sa aton nga lokal nga panguluhan Action Bright, no. Pero so far since nagliligad Action Bright amo ni sa gihapon ang mga concern man di bala sang iban nga tiyan mo na ni oras medyo init na ari di sila gyapon nagahulat sa Gwa pero this time Action Bright nakita ta may ara na sa mga numbers man nga ginapanghatag ang mga nagagwa di ng mga City Health personnel. Ari di Action Bright kung may mag-abot gani nagapalapit di sa gate nagakuha sang number at the same time na amo man Action Bright may mabalik lang to sila sa linyahan pero ang mga PWDs mga nagabusong ginapauna yung Action Bright sa sulod. Kag sa sulod, ginapatuman man ang ginatawag na social distancing Action Bright, no, may mga provided sila nga mga plastic chairs
kag may ara sang mga ang kinimo nila action bray ang straw na bala nga higot. Aha. Amo na ginhimo nila do barikada action bray nga Daw hindi kwan. Daw palimit sa linya abi. correct. Aha. Kag survey guide action bray no nga ang tawo mabiling yung social distancing. Pag siya mo na bala nga balila bisan storya mo pa action bray bisan layo kapag gani hindi mo gipagkakto ng face mask mo. Kaya mo na di ang importante action bray kay ti sa gihapon na mo na nabalaan ka. Na mo lang ng isa man sa makabulig na hindi kitaya mangin infected man na sa COVID-19. So, para sa yung mga kapulisan, di gani, nagabit-bit sa megaphone, abala, para tikis abla. Action bray, kung syempre kung may upod ka, ready, maka-istorya, kasi diyan, makapanapitanay, may gamo, makastorya, hindi mapabili ng social distancing. Kaya muna di ang ginasulit-sulit man sa pagkapulisan kay city health workers, nga ti importante yun ang social distancing. Action bray, batian mo mga megaphone. Kaya nga ton nga kapulisan yun ito, dire nag-over action bray mo. Yes. Ay kung city health, Action Eden. Yes, action Sige, bray. balikan ta kanabi dali gid lang or pwede Okay. ka naka-end up connection Eden kay so far goods naman ako sa sitwasyon dira. Duwa gid man sa mga changes dira, no? Wala mag isa changes Aha. action bray. Aha. Pero mo lang new normal kumbaga sa action bray, no face mask, alcohol kag temperature pagsulod action bray. Sige, salamat Action Eden. Live din sa City Health Office, Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod Action Radio. Action Hotline. Pagbalik ko karon dugay-dugay, lambuton tang chairman sang IETF diri sa Bacolod. Diin ang makini, Joy Dishwashing.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulong kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Alas 8:49 na sa aton sa nga pagpangalagad. Daligid lang, nakaset kita kung na interview with Vice Mayor Elcid Familiaran, pero daligid lang kay may ara sang replay, no? Ang aton sini replay live si Presidente Rodrigo Duterte sa sini nga mga tinion, Action Doors. Sige, i-play naton, no? Sini mga tinion. Sige, daligid lang, Action Doors. Okay, sige. So, ara subong si Presidente Rodrigo Duterte sa aton sining live, ano? For those countries ang
ngayon, nagbalik sila, parang second wave. America is still number one with so many thousands dying. Hindi ito biro, hindi naman ito sabihin mo na makikita mo naman sa TV at binabalita naman dito sa atin. So we are trying our best. We have the Secretary of spokesman to keep you informed of what we're doing. General Delfin Lorenzana, Dr. Doke, who has my trust. Si General Galvez, General Anyo, ma'am. Sa education, kay isang sektor yan, na-worried kami. Alam mo, ang edukasyon, kinabukasan ng mga bata yan. They have to finish a course na para mabuhay sila. So I know the apprehensions of Secretary Brunes. Pero maghintay kayo, maghintay na lang. Actually, ang pinangako ko sa inyo, kung meron ng yung vaccine, meron na. Final sa trial sa Russia, binitawan na nila. I'm sure China has already won. Ang Amerika, takot ko na nga noon kasi nga mahirap tayo and we need so many millions also. As a matter of fact, I would need about 110 million para mapainom ko sa lahat, para ang COVID nandyan pa, pero maging inutil na. Pag nakainom na tayo ng vaccine, yung influenza, yung H1N1, nandyan yan sila. Pero pag nakainom ka na ng vaccine, purnada na yan sila. But they remain on the air, but we are immunized already. So, maghintay lang kayo ng konti. Para sa mga plano natin, put it something like hanggang towards the end of the year. But if there is a thing that develops which is really good for you, mauna ako. Mag-utang ako. Magpabili ako kung saan magpabili ng lupa para ibili ko ng medicine. In the meantime, wala, mini America, Europe, wala isa. O isa lang ang nila, o dalawa, tatlo. Social distancing. Huwag kayong magsigaw-sigawan, nakadikit-dikit. Mask. Amerika, Russia, lahat, China, mask. Ito, importante talaga. Ngayon, kung wala kayo, I will try to buy as many as I can afford. Kung kaya ko, bigay namin yan sa inyo libre. But wear it. And, mas ginagamitin mo siguro yan, 2 beses, okay mo lang. O sprayhan mo lang ng alcohol pagkatapos. Huwag yung in-spray mo, isuot mo kaagad. Yung pagkatapos ng araw, hang it somewhere, sprayhan mo lang ng Lysol if you can afford it. Yung wala, ibabad mo ng gasolina o diesel. Putang, yun ang COVID na yan. Hindi uubra yan dyan. Totoo. Wala kayo, if you want to disinfect yun, maghanap mo ng gasolina. Babad mo lang yung kamay mo. Layo mo lang kaya baka wag sa loob ng bahay ninyo. In the meantime, ang importante talaga dito is your perseverance. That's the word. You must persevere during this time. Simplihin ko, patience. Total dadating rin niya. Marunong ang Diyos. Alam niya hindi tayo niya pababayaan.
especially Pilipinas kasi Kristiyanos tayo. Kaya magsakripisyo lang tayo ng konti. Total, ang ating idol nagsakripisyo man rin. Pinaghahampas-hampas, ipinako pa sa krus. Tayo pasimba-simba man lang. Luhod-luhod ganun dyan. So, dedicate it to the Lord that you also suffer for the country. Maraming salamat po. Action Hotline. Ang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte, mga kaksyon. Tiyan mo to, no? Nag-aayo sa gihapon, ngati maghalong gid kita, no? Sining COVID-19. Hambal niya, hindi nilahog-lahog. Action Hotline. Dito ni paglahog-lahogan, pati mga krudo kagasolina to na dalahig pa. Nga kung may COVID-19, ipang hinaw nyo lang da. Action Hotline. Sige, no? Las 8:56 sa ton sining nga pagpangalagad. Dalagidan kay nga ton sining nga mga utod ginaga-monitor si Marlene Canieso sa Abcasa nagatutok na. Edwin Pineda, si Almira Lim Malazarte, Araman, Bilin Salao, Lilia Taton, si July Derla Celestial Hongko Taxmana. Good morning, Exxon Brian. Monitor kami di sa Cambridge, United Kingdom. Keep safe, everyone. More power. Salamat. Heaven, Juanita Galon, Mirare Rilota, nag-monitor man sa Handumanan, Buloy, Palaboy, tani diri sa Victoria City, amuman himo ondi may mga pulis nga gapaandam sa COVID-19 nan. Why gidahaw? Dapat libot-libot gida sila, no? Fermin Lakian, negosyo. Si Madam Maria Victoria Lavides Escobar, salamat gid. Philip Laurente, salamat man sa Minuyan. Sheila Alagos, good morning, Action Brian. Monitor kami ni Maritesa, Fausto Garments. Check attendance lang kami. Si Madam Stella Alfabito, dira sa may sumag. Brian, nahuya man sila mag-ako. Palpak gid sila. Are, sala naman ta. Gani man. Bertrox, Maybert, Tomas Bronolia, nagatutok man sa Nimat Tinion. Mga ka-aksyon. Sige. Action Hotline. Pagbalik naton karon, after a while, ma-commercial kita, check naton ang, kung kagabi may interview ko sa inyo, ini COVID-19 mangyapon. Atong amay bala nga nag-insister, ngang bataya napatay bangod sa pag-antos ang balatian sa unto, kag ato balang nagbasi na bughat ato, no? Pero ginaligar diri sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital nga basi may COVID-19. Ti kalulu oy maning kwan pamilya nga ini, no? Alleged pa man lang. Pero laboton ta karon alkalde sang hinubaan kuno nang preparation na dito nang ginahimo na subong kon alleged pag-inlasin ni may mga preparation na sila. Action Hotline. Karon pagbalik nato na. Action Hotline. 2006 going down already for best. Pamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man
sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sansan anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. The Philippine Standard Time, last 9:09. This time check is brought to you by ACS. Mag-buy flu na. Na San Tomas ng Ubo at Sipon. Hotline. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad mga kaaksyon na. Naga-monitor sa nga on ng aton sa mga utod si Sir John Acosta. No? Sige, check na ito na si Mayor Ernesto Estrao Abe, Action Doors. No? At least babalaan tanong nga ginahimo karon dito sila sa nga lugar. Ini may connection kagabi sa interview na ito. Si Mark Ponce naman ya, Action Brian, good morning. Ginapanamyaw ko lang si Lori Troses
nga nagapamati gid salamat. Si Minalin Pamunag, salamat man. Si Valencia Kenneth, salamat gid sa pag-monitor. Si Jen Oy, si Sir Araman, Jocelyn Ari, si Vita Ulak, salamat gid. Good morning, Action Bry. Kumustang Barangay 35? Wala pagyapon na human ang ila kamog. Action Hotline! Wala pa man ang korte na ng bahala na sa ila kung anong sitwasyon. Si Maki Arigin MMC naman nag-monitor subong sa Kabankalan. Sa may MMC Terico na. Si Chona Arigin nag-monitor sa aton. Online sa hotline. Online sa hotline. Sa aton nga linya, the good mayor of Hinubaan, Mayor Ernesto Strauser. Good morning, live sa Action Radio Bacolod. Good morning. Nagtug mga programa sa Action Radio. Tayong agas sa nandanan. Salamat, good sir. No? Kagabi, sir, may na-interview ko mayor from Hinubaan, constituents mo gid ini. So, nag-problema gid sila kay Timoto na patay bata niya na aligar, alleged pa man lang nga COVID-19. So, why gin-release ini sa sinimat niyon, mga halin pa nakahapon sang aga tub-tub sinikiginkwaan sang swab test, ginahulat nilang result, ano? Alleged nga nga COVID-19. Sa ibang talatapan na Mayor, anong nabatod mo yung information regarding sini Mayor? Actually, hasta subong wala pagid ko sang official nga na-receive nga information regarding sina. But sa magligat pangadlaw, nakabalo na ko na naka-istorya na nga ni ako sa ginikanan. Ang aligasyon nga ginasuspikan nga may COVID pero hindi pa final. So, sa health protocol, sundon na ako na ang recommendation sa hospital. So far, ginahulat natin ang final result, no? Kung ano gid ang gintunaan sang ginkamatay sila nga bata. Okay. So kung alleged siya Mayor, ano ya ang health protocol naman nga ginahimo doon mong subong sa pamilya da? Kay kung if in case gid man, naway talaga pangayo nga magpositive siya abi, at least naunahan ta ang mga pamilya sini. Anong ginahimo na subong Mayor sa ila? Subong gina-identify na sa aton nga health o kung sa aton mga health team diri sa Hinubaan. Kag gina-admit sa may aton district hospital. I see. Kag nakibalo naman ang district hospital naton sina. So far, ako although allegation pa malang na, pero ginaasikaso na sa aton health team diri sa Hinubaan. Aha, kay may mga concern mo di kagabi nga naga-monitor from guro mga neighbors ang family nga ini nga sa mismo nagapamangkot kuno ng mga protocols nga ginahimo karon sa family. So ang imo sa nga office tiway na gid man nagkulang sa pag-inform sa ila Mayor, no? May mga control na tato sa ila nga lugar labi na gid sa barangay. Yes, ang contact tracing subong ginakuha na naton, no? Based on sa trabaho man sa aton health team direct. Ayun. Aha. Ang iya nga sini nga bata, so far why gid man sa travel history gani, no? Kay drama lang sa ila. Pero dira sa imo Mayor, kumusta mga cases dira Mayor gani? Para at least may ideya kita kay way ta kabalo ba sila kagwa gid man ni kada kasuroy-suroy na abla kuno nga sitwasyon now? Mayari kita di mga LSI nagpositive, 11 tanan ka tao pero siyam na sini ang i-declared as negative na. So mga tatlo na lang ang aton under monitoring. Nga ginsob nga positive siya. Initanan mga LSI ni sila, wala kita sang local transmission dre aton dayan. Kag ginapasiguro ko gid sa pumuluyo nga mahigpit kita kayo subong sa aton border kag sa left and right o kung sa south kag north nga border kay why kita nagapasulod dire sang mga taga-Hinubaan o kung hindi man taga-Hinubaan nga halin sa ibang nga probinsya. I see. 12 ang ining LSI, ang LSI mo Mayor 12 lang gid ya. So ang siyam diri negative. Ang aton LSI dire so far ang kabilugan gid sobra na 200. Pero 200 na. Sa out of 200 may ginswab nga nagpositive mga 12. So okay. Sa 12 sila siyam na ang gin-declare nga negative naman. Oo. Pero ining mga nabilin na Mayor still ara sa quarantine facility ni sila subong. Subong ara da sila subong sa Magalona. Oo. Kay ang aton patakaran di subong pag
maswab ka positive, gina-isolate namon kag kami bulig nga dalon da sa probinsya. Aha, at least ang kwan hinubaan subong niya secure, naway dapat sigin kabalakan gid guro mga tao da mayor, isa mo lang kamando guro nga sundon taning health protocol guro duway nagid man nagapatig-a pa yung mayor, ano? May arang man aksubayan nga mga sulasulawayon kay kabalo ka man ang Pinoy kundi itong ginabawal dito pa gani ang nanamanya nila. Pero kuan naton ang sakto nga health protocol kinang dapat intindihan nila. Hindi para lang sa para sa pumuloy sa Banos ng Bataan. Yes, lastly Mayor, imo sa niya panugyan sa barangay or purok nga didto gini nagapuli ining ginasuspitsuhan subong diri nga may COVID-19 although nga ting amay kag iloy nagain sister nga lain ang ginabatsyag sini pero normal nga gatabo sa aton subong nga panahon nga i-test gid siya. Pero nang imo panugyan sa mga kasi barangay sa ni Mayor, at least subong sila kampante man to. Yes, actually pa rin. Thank you gid sa kigunan nga ginatag mo sa akon kag sa liwat ako man nga ginapahibalo na bumuloy sa barangay Asya nga sa diin ining aton pasyente kag ginkuha na sa Ginoo nga kabuhi dito gid na patay sa may Corazon Locsin. Kalma lang kamo dira kag hindi ka mo magkabalaka kaya ang aton health team arada subong sa ginaasikaso. Although suspect pa lang man pero at least nga makapreparar kita kung ano gidman. Kapreparahan natin. Wow, damo nga salamat sa Action Bayan, damo nga salamat. Yes, good morning Mayor, mabuhay ka Mayor. Thank you gid. Action Hotline. Hinubaan Mayor Ernesto Estrao mga kaksyon. So may mga ginahimo na to sila subong nga pagpreparara. Kaya bisan ginaligar pa lang ini, no? Mas maigiban nga una nga nakapreparar para sigurado gid mga kaksyon. Kay kadelikado sining ining COVID-19. That's why nga ginasulit-sulit naton diri nga once ka naging kuan kasang swab test gani LSI ka man, labi na gid mga LSI naton mga A4 naton, A4 no tawag sila dira. Dapat ikaw mismo imo ko galingon, disiplinahon mo na lang. Hindi ka na maglagaw-lagaw pa, hindi ka na closely contact dira sa family mo. Pero at least sigurado bla nga hindi ka magproblema pila kadlaw kon positive ka ginman. Amo wala na ang kwan dira mo man nang dapat sundon tagid kay kun magdinungol kita maproblema kita mangyapon tanan-tanan. Sige, las 8 lakon las 9 18 na sa ton sa nga pagpangalagan. Kada mo sa nagapinanawag sa akon ni Action Hands paruti sa Barangay 35 gyapon lingkod gintapos ko na to tanay gabi pero duway pagigro matapos gyapon. Sadya gining issue sa Barangay 35. Sige, ang oras ko kulabos na karon sa gabi sa Action Firing Line may mga dalagko pagkikita nga mga balita naman nga to ni palayag sa inyo. Monitor lang diri sa Action Radio Bacolod mga kaksyon. Sa ngalan sang bilog nga pwersa sa Action Radio Bacolod News Team, ano? Talos nga nagpangalagad sa inyo sa ngalan sang regular nga Anchorman Action Art Tayhupon, ini sa Action Brian Morden, nagapasalamat gid. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good morning. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio!